Ginbuhinan na ni Davao City 1st District Representative Paolo Duterte ang mga pungsod nga bisitahon. Suno ini kay Executive Director Jose Marmoy Salonga sang Office of the Secretary General sang House of Representatives. Ginklaro ni Salonga nga duha na lang ka pungsod ang mabisita ni Duterte halin sa 16 ka pungsod nga iya gin-request. Ang duha ka pungsod nga iya bisitahon mo ang Netherlands kag Australia. Dugang pa ni Salonga, ilan na bato ng revised travel request ang kongresista nga nag-overlap na sa session days sang House of Representatives. Ang unang request may petsa Disyembre 1 nga nagpangayos ang approval halin Disyembre 15, 2025 tubtob Pebrero 20, 2026 kang nagalakip sang 17 ka pungsod. Nabaluan nga magabalik ang sesyon sang mga lawmakers sa Enero 26, 2026. Bangod sini, nagsulat ang opisina ni Salonga kay Duterte nga magsumiter sang dugang nga detalye sa bagong nga revised travel request nakalista nga bisitahon niyang Netherlands kag Australia halin Enero 3 tubtob Enero 30 sa masunod nga tuig kag ginbutang nga rason namong pagbisita sa iya amay nga siya ng Presidente Rodrigo Duterte kag sa iya anak nga nag-eskwela sa Australia. Nakabutang man sa request nga ang tanan nga gasto magahalin sa kaugalingon nga bulsa ni Duterte. Matandaan nga ginulan sang kritisismo ang unang nga travel request ni Duterte bangod sa kinabuon sang pungsod nga iya bisitahon nga ginpahayag sang iban nga kaangay sang world tour.